Philippine Standard Time, last 16. Ang oras ginadulong sa inyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last 17 na. Maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon ang aton gid nga senaryo sang panahon sa mga gabi. Sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi, Action Bray, sa aton mga listeners, mayong gabi. Maulano ng aton chimpo, no? Yes. Sining gabi, naga-influensya ang Intertropical Convergence Zone halos na hilobya ang Kabisayan kag hasta sa Central Luzon. Ang aton nga seaboard sang nakatungdan sa Kabisayan, Western Visayas, upod ng Northern Mindanao, ang Calabarzon, ang Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Metro Manila kag Palawan. Amo na ang tugas ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ning pagtupa sang ulan. ITCC, daw-damol-damol ang ulan ara sa Manapla, Cadiz, no? Dito sa Concepcion, sa Panay, sa President Rojas sa Capiz. Ang iban nga bahin sa aton kapungsuran medyo maayad-ayad yang tiempo nagapabilin nga may pag-uong-guom lang ang ilang kahawaan, may naligwin man ini nga mga pagulan kag pagpanaguob nga halin ini sa ITCC na ufdan lang sang localized sa thunderstorms. Ang extreme northern Luzon baw didto gid sinaputi hara sa ang kondisyon sang ilang tiyempo ara pas kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin. Alin nasidlangan pakadto namin na nasidlangan dason ang ilang kondisyon sa kadagatan ara pa sa kasarangan hasta nga mabalod ang ilang baybayon. While kita diya nagpabilin nga may mahinay kita hasta sa kasarangan man nga huyop sang hangin. Magahalin ini sa direksyon na bagat na nakatungdan, pakadto na bagat na nasidlangan aton mabatigan sa kabubusan sang isla sang Negros kagang kondisyon sang aton kadagatan para sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ni siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Okay. Ang aton nga hunat alas 2:36 kagina sang ugto, 0.1. Ang taob magabalos alas 7:04 buwas sa aga 1.3 metro ang kadalumon. Kag alas 5:33 man sinya hapon nagtunod si haring adlaw. Magpakita ini siya alas 5:27 buwas aga. Hari kita 25 hasta 32 degrees Celsius kung 77 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So malakas nga ito nga chimpos. Medyo Domingo daw tulog taway-taway naman. Di vulkan kan laon naton nakarehistro lang
kita isa lang ka volcanic quake, no, pag tayog sa iyang palibot. May ginbuga ini siya nga aso, white steam laden view, mga nagtimbuok ni 100 metros ang iyang katason, nagulap ni direksyon. Na aminhan nakatungdan ilagang kanloran ang pinagalog gid kag may slightly inflated gapon sa ang aton nga ground deformation. Bumuga ini siya 412 ka tuniladang sang asopre. Consul for dioxide nga takos ng aton volcanologist in pizza size lang sa Oktubre. Okay. Ang earthquake information naton action ray, no. Sambuanggita gina pero unfelt to. Kason ini nga hapon felt na ni siya 3.6 magnitude sa Basay, Negros Oriental. 22 kilometers south of Basay, Negros Oriental. May ari ni siya nga intensity Basay, Bayawan, Negros Oriental, Santa Catalina, Negros Oriental, Hinubaan, Negros Oriental, labot sa aton. Kag Spaday, intensity 1 man. So after sina daw nakahatag pa siya aftershocks pero unfelt na. No, isa lang kabilog but nga na stabilize ng iyang crustal plate sa dalom. So mula ni nakasangato nga tiyempo kay Bulkan kanlaon kay sa aton earthquake information action base sa aton monitoring alert and warning system. Kay nabala Sir Gan, may nabasahan ko nga amo pa lang gindeklara ang La Nina do sa nang ligad pa man ni Sir Gan, no? Hindi, September 14 na. Gani. September 14 pag indeklarar. Oo. So, gina-emphasize na permi ko na ako mag-report nga may La Nina kita. Yes. Di nag-deklarar ang pag-asa officially September 14. September 14. Oo, September 14. Tiyan mo ni, normally sa September, Oktubre, naga-gradual decline na gid man ang mga tropical disturbance sa aton mga bagyo. Kay ma-transition ta pagka November in northeast monsoon. Amihan na siya. Galing kay may La Nina phenomenon na diskubrihan sa aton meteorologist. Amo na nagpagbuat sila press release official last September 14. This would last kuno sa first quarter sang 2022. Amo na yung maulanon nga atong September, Oktubre, kasi sunod-sunod ng bagyo. Bisan wala bagyo pero may ulan ng gyapon nga daw may ulan makusog. Sige. May paabuton pa kita October 21 nga low pressure ni siya matubo sa Marshall Island pakadto di sa aton pero masaka siya Luzon man gyapon Luzon ang iguon, no? Okay. So malapot man ta ni gyapon sa iyang sirkulasyon. Ulanon kita gyapon. Sige. Sir Gan, salamat din. Sige. Salamat Sir Gan. May gabi. Sige. Okay, amo niya. Bisan wala sang bagyo makaksyon pero nagabatsyag kita sang tuman ka maulanon nga tiyempo kiti La Nina kita no? Ang bugos nga Pilipinas mga kaksyon. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalam sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 15 na sa mga adlaw, Biyernes kita. Yari na sa Oktubre 15, sweldo gido 2021. Mayara na gid lamang kita sang 71 dias ang nabilin kag Pasko na, samtang 78 dias naman lang ang nabilin. Kay magasaylo kita sa panibago nga pagpanghangkat naman sa aton sa kabuhi, amo ang tuig 2022. Action Firing Line. Bukas ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Aton sini nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na, Tob-Tob Las Nuay, Bengtak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Sa balita lokal mga kaaksyon, sini nga gabi may ara sang aksidente diri sa may Circumferential Road
kay nasang aga ining nasambit nga truck involved man sa isa ka aksidente. Allegedly may patay gid ato. Ang driver sini ara subong sa police station. Subong nga gabi sinangit na naman sang isa ka di pasahero nga salakyan may ara man sang pilason. Maghinay-hinay gid sa dalonon mga kaaksyon samtang iban pa nga balita lokal. Isa iya ka bangkay ang nasapwan nga nagautaw-utaw sa Suba dira sa may Magsungay nga river, pero sa barangay Takuling ini siya nasapwan. Check tani karon ang duga detalye kay as of this broadcast time ining nasambit nga bangkay wala pa gid makilala. Action firing line. Ang iban nga balita lokal mga kaaksyon, check tanibig karon ining nasambit nga pagsigabong sang fire extinguisher kaina dira sa may Lizares, Lacson, no? Sa isa ka baligyaan pero sa bodega ini. Check tanibig karon kung kumpleto sa mga businesses ini nasambit nga negosyo ato balang biktima may ara sang knowledge sa pag-uyat or paghikutar sa pagbaligya sining nasambit nga mga fire extinguisher nga ini. Action firing line. Kaya na istoryatan taga Bureau of Fire Protection, dapat Action Oliver, kung nagabaligya ka sang kaangay sini, nalidyabol ka man dapat, kiti kwan ini mo, dangerous ini nga butang. Ti-check tarig karon, sino tong nagatawag di sa Action Radio, kay na nga babae nga daw nga pinangakig to siyas balita sa Action Radio. Di siya gusto nga ibalita, ano mo kay mo yung mga media kami iya, 4th Estate kami iya, we need to inform the public, iya kung ano kalahitabo sa palibot pa, kag isa pa ang natabo nga insidente dira, hindi na iya kay simple lang nga insidente, kundi kinanglan naton nga mangin aware ang aton sini nga mga utod. Action firing line. Kuan na iplastar nyo lang ang inyo problema, pero kung anong trabaho sang iban dire, hindi nyo na paghilabti. Kay kami sa katapos sa media, obligasyon namon nga ipahibalo ang tawo sa nagakatabo sa palibot ta. Most likely kung kaangay sini nga mga insidente. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon diri syudad sa Bacolod, si Lone District Congressman Greg Sataya tuman ang pagpasalamat nga pasar sa una nga pagbasa ang iya sini ginduso nga makapatindog sang Bacolod Negros Heart and Kidney Special Center mga kaaksyon. Action firing line. Ang maayad-ayad nga balita ya diri sa Bacolod kon sa Negros Occidental kaysa masunod nga tuig Action Olivero, ang mga empleyado ya sang Kapitolyo Provincial magasaka ang sweldo. Action firing line. Ang mga nurses man sa probinsya sang Negros Occidental magasaka ang sweldo. Action firing line. Amoning maayad-ayad nga balita sa mga taga Negros Occidental nga mga empleyado, deserving man ni sila. Labi na gid ko nagaobra ka gidya kag way ka malangya nagapasagod ya nga nagapungko kalang nga way ka ginatrabaho tapos daw don ka pa daw don niya ikaw nahami ka gid man niya swelduhan sang manami ilabi na gid ko nagaserbisyo publiko ikaw. Action firing line. Ang iban nga balita karon dugangan naton sa aton sini nga pagpangalagad ginatestingan ko man nga malabot Action Oliver mga kaaksyon ang barangay kapitan sang barangay GC6 diri sa syudad sang Bacolod. Kay nga ining reklamo sa mga barangay kagawad kag mga JO dira nga wala makabaton sang honoraryo nila ay nano man. Gusto talang hibaluon kung ano gid bala ang katang sa likod sini nga ang wala sila nakabaton sang honoraryo. Ano way ni sila nagaobra? Ano way ni sila mga daily time record o kon DTR? Nga ang hindi ta sila pagtagaan sang ila nga honoraryo kag honorarya. Action firing line. Basi bala may mga kakulangan, may mga tagreklamo. That's why nga gusto ta labuton si Barangay Kapitan dira sa Barangay GC6. Basi available kakap. Nagatawag ako sa imo para mabatian man ang imo sining nga side angot sining reklamo. Action Brian Borden. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga
Action Firing Line. Sa mga balita sa national makaksyon, makuan ko anaya, maulayhon ko to sa balita international kay ang White House nagpagwa sang report subong nga adlaw nga natala na nga magbisita sa Vatican City si US President nga amo iya si Joe Biden mga kaksyon, Joe Biden sa pinakauna nga tinion sang inisya ang nailiher bilang presidente sang United States of America. Action Firing Line. Kining pagbisita niya natala na makaksyon nga maka-istorya kag maka-meeting sila ni Pope Francis mga kaksyon sa Oktubre 29 sa masunod na nga mga sinimana. Action Firing Line. Kabalo ka may mga ginahikot sa mga sa bulan sang Oktubre 30 kag 31 may ginatawag sila dira nga GRO Summit sa Rome mga kaksyon. So sa October 29 ma-advance na pakadto dito si US President Joe Biden mga kaksyon para makapag-istorya man lang sa kay Pope Francis. Action Firing Line. Ano ang pila ka mga topiko nga ila sini pagatalakayon according iya sa White House, no? Kabalo ka once gani Action Oliver ang Amerika magbisita abi kag magtalakay sa mga topiko, hindi lang na kay makabenepisyo dira US lang, around the globe ang makabenepisyo sang iya sini tinutuyo sang presidente sang Amerika. Mainit naman ang ulo sa taga China mo. Action Firing Line. Nagapa-indis ni Dan China mo. Oo. Sunod dire sa White House, nga ang pilalang ka mga tupiko nga talakayon ni US President Biden kag subahan ni Pope Francis makaksyon, amo iya ang fundamental human dignity. Action Firing Line. Fundamental human dignity mga kaksyon, lakip na dire ang ginaatubang naton nga pandemya ining COVID-19. We don't know kung ano gid ang pinaka-istoryahan sina nila dire. Action Firing Line. Ang climate change, climate crisis naton karon sa bugos nga kalibutan, global climate change magkaksyon, lakip na diri ang poverty o kon kapigaduhon. Action Firing Line. Lantawon tanay kung anong resulta sini mga kaksyon sa hambal ko na once gani ang US amo ang magalakat kag magatalakay sa sini nga mga isyo, waay ni sila ya talakay sang inang sila lang makabenepisyo, kundi makabenepisyo ang bugos nga katawhan. Action Firing Line. Si Joe Biden galo isa ka katoliko ini kag nagasimba gid kada semana, dason nga ti gusto yagin magpakikita sa Vatican City iya sa Pope Francis mga kaksyon. Sige, lantawon tani. Action Firing Line. Ang iban nga balita maka-action check naton subong ang balita dito sa national ni COVID-19. May kiway na siya nagsaka-saka pagidwa. Ara lang sa 7,625 ang kadamuon sang kaso subong adlaw sa din nagdulot na sa 2,705,792 ang nagapabilin nga aktibo nagnubo na gidman siya. Ara sa 78,979 ang nakarecover diri 2,586,369 kag ang patay nagdangat naman sa 40,424. Action Firing Line. Sa gihapon suno diri sa Malacañang, suno ka Attorney Harry Roque, hindi pa kinahanglan nga magduso kita sang hagna nga mangin mandatory mga kaksyon ang pagbakuna sang mga Pinoy. Action Firing Line. Ako di kagapon to, gindepensahan ni Harry Roque si Presidente Rodrigo Duterte nga joke lang to yung hambal ni Duterte nga malakat ang mga otoridad ta sa mga barangay kag sudlon ang mga nagakatulog nga mga tao kag pag-injeksyonan kung hindi magpabakuna. Hambal ni Roque sa joke lang. Action Firing Line. Sa duway pa kamunaan diya sa Presidente, titod man, amo ning administrasyon nga puno sa ka-joke lang tanan. Action Firing Line. Di subong suno naman dire kay Roque, siya hindi pa ni panahon para magduso kita sang hagna nga i-mandatory ini. Pero ang bakuna subong damo sa pungsod Pilipinas. Suno sa Malacañang, nakita nila nga adlaw-adlaw may nagapabakuna gidman. Siya maubos gini sila bakuna pila kadlaw, pero
hambal ni Henry Roque, maabot gid ang panahon sa atong wala na gid yan nagpabakuna, basi pa lang may mandatory na nga vaccination nga mahitabo sa pungsod Pilipinas. Ina kon ara pas poder si Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Pero way ta kabalo sa masunod man nga presidente kay ini ang pagbakuna hindi iniiya kay plano lang sang presidente Action Oliver. Kundi ining pagbakuna para ni sa aton kaayuhan tanan-tanan may ara bansang layi o kun wala kinanglan magpabakuna kay wala man ni gina pangayo o wala man gin pangayo sang administrasyon ining nasambit nga si COVID-19. Action firing line. Sa iban nga pungsod, subong niya kahayahay na sang kabuhi nila sa Hong Kong, sa Singapore. Ang mga tao no subong niya naga-enjoy na nga naga-roaming around the park. Action Oliver, naga-shopping na sila. Watching NBA Live. May pre-season na subong dan sang NBA Live o kon NBA nga 2022-2023 nga season. Kag iban pa nga mga sports, outdoor sports, mga kaksyon, nga wala na nagausar pa sang face mask because ini sila halos nakapabakuna na kag kampante na sa ila kaugalingon. Action firing line. Sige, nagligad nga adlaw balita ko to sa inyo. Ini balang hambal sa mga magagmay nga mga negosyante nga ayoon nila ang Department of Labor and Employment o kon ining DOLE nga kon pwede hindi sila makahatag sang 13th-month pay sa ila sini mga empleyado, no? Bangod nga ti perdido man ang ilang negosyo sa pandemya nga ini. Action firing line. Kung di damo, tuloy na nagkontra nga mga advocates kag isa dira ang mga mapiktuhan nga mga utod ta nga hindi makabaton sang 13th-month pay mga kaksyon. May nagapamangkot pila na haw. Kung nagasweldo ka 30,000, amo man ang batunon mo nga ika-13 ka inang 13 month ito ba ika-13 mo da nga sweldo sa sunod sang 12 ka bulan. Action firing line. Subong adlaw suno diri makaksyon kay DOLE Secretary iya nga si Silvestre Villo III nga tinguhaan nila nga makahimo sa ginatawag nga soft loans mga kaksyon. Kumbaga pahulamon nila ang mga magagmay nga mga kompanya agod nga masigurado nga makahatag sila sang 13 month sa tanan nga mga empleyado nila. Muning maayong balita. Action firing line. Amo ning ginapangita ta nga subsidy sang gobyerno sa mga magagmay nga mga kompanya nga hindi makaakomodar sa paghatag sang 13-month pay kiti perdidos la. Action firing line. Tina-check nila ang nakaistorya ni sila sa DTI Secretary nga amo ya si Ramon Lopez. Kag sumuman si Sergio Ortiz mga kaksyon, Luis Jr. Agod nga iplastar initanan-tanan. Nakaistorya naman sila sa presidente sang Employees Makaksyon Confederation of the Philippines sa sining plano. Amo ning maayo nga plano sang taga-duli nga hatagan sang subsidy o kun bulig gikan sa gobyerno ang mga magagmay nga negosyante para hindi man magutman kag kaluoy man sa mga utod tang hindi makabaton sang 13-month pay nila sining plaabuton nga Disyembre. Action firing line. Kayang iban dira una na utangan na. Ikaduha mga kaksyon ang iban dira gintigan ana na sa mga anak, may baklon gi kuya kay Tuto kag kay Inday, kay may 13-month pay. Ako kay way ni madala sa sumahay kun tani mo regalo na mo. Di kun hindi na mahatag karon ba mapurnada ya. Action firing line. Amo nang ginasaligan nila nga makabakal sang isa ka loaf nga tinapay dira kag soft drinks kag lululitsyon manok sa kwan Noche Buena abi or pag bulag tuig may ara man sila da lingaw-lingawan pagkatapos hindi pa sila makatilaw sini bangod nga may mga negosyante nga daway gana magatang 13-month pay kay pigadong ila sinikita. Action firing line. Pero ti sala ina kay mandatory ina mo bisan pigadong kita nyo kung mawala lang ni si pandemya, tiba-tiba man kamo, dapat sa hirap at ginhawa, magkaupod kamo. Action Brian Warden. Action firing line. Last 31 na sa aton sa nga pagpangalagad mga aksyon balita naton sa national kag international dulong sa aton sang Zanto
and more than Action Firing Line. Last 31 na, this time unahon ko lang anay kuha sa aksyon Alvin Grava. Saya sining mga balita makaksyon kay sining hapon daw kadamo sa balita diri sa syudad sa Bacolod nga hatagan naton sang pagtamod. Action Firing Line. Unahon ta ining nasapuan bangkay sa Takuling, kwanta lang niya, kwanta lang, slide ta lang ina, tutok kita galayon diri makaksyon sining aton tuyo lang naman base bala may ara sa pamilya nga naga-monitor kag makabisita man sining patay agod nga makit-an nila kag makilala kung ila bala ini pamilya mga kaksyon para mahatagan man sang disente yang lubong ining nasambit yang biktima sang pagkalumos dira sa suba sang magsungay diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action Firing Line. Kag pati sa distinguisher no i-plastar tanay ko nanunay kalahinabo gid kay ina. Gods na kita aksyonan ara na sa linya naton. Sige, kwanta sa aksyon Alvin Grava. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Ang balita ng aksyon Alvin Grava dulong sa Firing Line. aksyon Alvin. Bye! May gabi, bye! Bye. Good evening, bye. Nagpanawagan karon si Police Major Leo Estupa sa pamilya mismo, no? Sang sining wala makilala nga lalaki matapos no sa Puan las 3 pasado sining nga hapon nga nagalutaw sa sapa along Magsungay River sa area sang Purok Pentebella, Barangay Takuling. Kaya na butang gani siya sa Takuling area aksyon na Bray nga lugar. Diin ang bangkay isak kung nabangkay sang isa ka lalaki sa paglaragway man sa mga kapulisan ginabulubanta nga yara sa 50 anyos ang pangidaron nga nakasuksok abis ang orange nga bayo kag naka-short pa sang kaki. Actually kalbo ni siya aksyon na Bray. Now, sunod diri kay Police Major Leo Estupa, pagbase man sa pag-istorya sini kay Peter Sanchez, ang supervisor mismo sang DRRM, diri sa siyudad sang Bacolod nga amuman ang nagapanguna sa sining retrieval operation. Then kagina actually may kabudlayan ang mga otoridad mo even ining DRRM para makuha ang ining biktima kay basyado ka baskog sang current sang tubig aksyon na Bray tungod man sa sining maulanon nga panahon. Now kagina sang na-retrieve ang ining bangkay sining wala makilala nga lalaki. Pasensya sa mga nagkapanyapon. Yaran action by sa advanced state of decomposition. Ang ining biktima ginabulubanta ini isang mga otoridad nga between isa o kun duha na kaadlaw nga napatay ang ining biktima. Ang suba gani action Alvin din halin ni gani. Actually kung tawon action na Bray, ang ining suba halin man dito sa area sang Murcia, ang kadtuan sina dito man sa area sang Magsungay aksyon na Bray. Okay. So most likely ining tao halin sa Murcia, Barangay Mansilingan, pwede naton ina ma-assume action Alvin. Yes, aksyon na Bray. Amo na gina-assumer karon sang mga otoridad nga posible ari lang na posible diri sa Bacolod or sa ibang nga lugar. Galing dito na sampay lang gid mismo action Bray sa may Purok Pentebella. Kini kung dan taon ta action Bray kung sa pihak na ning side din sampay ang ining bangkay ara sa area sang Alihis. Kung galing dito ang natabo diri aksyon na Bray kay ginbutang dito sa pihak under sa Takuling naman nga area. Okay, that is why nga si Police Major Leo Estupa ang iya sining plano karon nga igapaidalo man ini sa pihak sining na-retrieve na ang bangkay sa sining wala makilala nga lalaki. Plano sining igapaidalon sa post-mortem examination. Agod yadtong hibaloon bala aksyon na Bray kung ano bala ang gintunaan sang kamatayon sa sining biktima posible na lumos o kung ano pa. Sige, ginapaksyonan ta subong ang area sang Banwa sang Murcia, Blumentritt, Murcia, Barangay Mansilingan, amo nga mga most likely nga mga lugar nga posible dira halin ining biktima action Alvin ano.
Kung Roger, may Action na, Bray. may nadulaan dira nga parts ng inyo sining pamilya or kabahin sa pamilya nyo, kindly bisita lang sa police station number 6 Action Alvin. Correct action Aha. na, Bray. Aha. Kaya ang bangkay karon sa nga biktima ang gindanan na sa isa ka punerarya. Actually, sa ang initial information naton action na, Bray, dalon na diri sa Abe Funeral Parlor. Mhm. Ari action, Bray, ang pahayag man ni Police Major Leo Estupa sa pinaka-latest. Yes, Action Alvin, kung dito lang mong ganun, repayment sa atong nga DRA mo, sa mga rescuers natin. So far nga ito na ikaw naman na next, i-identify ito ni ang sinakapwa niyo. Kaya makita na ako kita sa iyahin na ta. Kay sabong ginapasok ito, isa nga sa mga rescuer ang bangkay para madala sa pangyarihan kay award sa isa na kadlaw siguro ako di man sa diari mo na nag-trade nga kaya sa decompose na kasi more sa kay ara na sa advanced of the decomposition more less leading bangkay siya mga nalumos o may tinataglo kasi bola ko sa lista mo na lumos siya pero magdami ko kita conduct kita sa examination ako na pag-request na sa autopsy ipangagutan mo sa family para examine ako na ginakamagtana sa kamatayan. Yes, sir. Siya na, Bray, kabahin gila isa nga pahayag ni Police Major Leo Estupa. Siya na, Para Bray. ang i-check tong lawas niya kawit dakbalo basi may pilas to yang tugas ang ginatawag foul play black action Alvin ano basi hindi ni lumos-lumos. Correct action na, Bray. Ako pa na, para madula man ang pagpagdiwa-diwa sa mga publiko, that is why kung sa iya, na dapat paibadong pa din sa post-mortem examination. Tira sa next. Oo. Sa dugang paginaton nga balita action na, Bray, wagid mahimo ining isa ka 32 anyos ka lalaki matapos ka napatay action, Bray. Matapos nga nagsigabong ining fire extinguisher. Actually, ginalantaw karon ang ang mga otoridad nga maka-identify diri action, Bray kung bala ini refilling station kay ining Action Alvin. Yes, sir. Actually, i-plastar anay be ang alan sang negosyo nga ini di ini dapit anong plastada sa sulod sang balay. Ang ini action na, Bray, isa ka ang taang negosyo Rescape Fire Control. Agin Action Alvin. Rescape. Okay. Rescape Fire Control nga napahamtang sa dalan sa Lizares. Atong bang langgit ba na action, Bray, ang ini nga negosyo sa may Baptist Church sa may Barangay 39 diri sa siyudad sa Bacolod. Actually, ang ini nga biktima action na, Bray, ginkilala diri kay Ricknar Rillo. Residente ni siya sa Villa Esperanza, Barangay Tangub, diri sa siyudad sa Bacolod. Actually, joint investigation ni Action na, Brian, pero sunod diri kay Police Major Ramel Sarona, ang ining natabo action na, Bray, kay kumo nagsigabong involving man sa isa daw kami sa fire extinguisher man action, Bray. Isa diri sa pinakamagalid ng investigation amo ang Bureau of Fire Protection. Okay. Pero nag-intra o kung nagbulig sila sa investigation, din ang ining biktima nag-isahanon din lamang action, Bray, sa ining negosyo o kung siling rescue fire control. Kaya ang ining nabaligyaan aragi sa tubang mo. Pero ang natabo ang insidente sa likod mismo action, Bray. Sa siling nabaligyaan. Oo, and kalbanan dito sa nakitangan gani naton, given sa mga kapulisan, ako ni ang mga fire extinguisher na ginapakihan nga nagsigabong alas kay na action na, Bray, alas 2 pasado. Diin pagsigabong sini action na, Bray, dito na gidayo ko nang intunaan di sa kamatayon sini Mirilio matapos niya nakaangkon sa malubha nga pilas sa iya sining kalawatan action na, Bray. Actually, pagpadulong man natin dito, mga powder dust bala ni action na, Bray. Ang nakita natin yellow ang color. Sa nga pagpadulong natin dito kay ongoing pa man ang investigation on the part man sa
on department sa kapulisan kasang Bureau of Fire Protection Action na Bright. Okay, ining victim action Alvin, ara ni siya sa may bodega nila. Yes, sir. Okay, Para so sa may budiga, nag-isahan lang. gaano to siya kuno kay na didto, may ginkuha siya nga baligya, may ginkay o yaning fire extinguisher nga ini, anong sitwasyon? Amo na ang investigaran sa mga kapulisan kung wala kayang pamangkot ni refilling station o kung ba si ginadara ginestakan ba na action na bray kayong ipagkagina action bray ang halos makakastong kisa may balas ang among nga edifisyo after nga sang sininga nagsigabong ang ining fire extinguisher action na bray. Ano may pilas ining victim action Alvin? Yes, sir. Actually, sa initial dito nga pagpangusisa ni Police Staff na Chief Master Sergeant Velasco Cagina, ang investigador sa Police Station number 1, may pilas ni SPA, may pilas sa lawas, action na Bray. Galing kay hindi man makita masyado kay sa na investigaran diri sa mga kapulisan action Bray ato sila sa Silod. Galing kay alas ang bilog sininga lawas din palibutan sa powder gas bala na action na Bray. O nga may ara na day amo ning unod sang fire extinguisher ano? Nga naglapta dira. Oo. Kabalo ka magamo ning negosyo, hindi lang ni tanan nga concern sang Bureau of Fire Protection mo. Dapat ari pa di ang Department of Trade and Industry, ang DTI, i-check nila ini kung ano ning mga baligya nila dira, expired na bala ini o kung hindi pa. Action Alvin. Yes, sir. That is why nga gina-investigaran ni Kagina, balang question, refilling station, repair station, o kung ano man action na. Right? Kompleto ba na sila sa mga business permit dira? Ano nga sitwasyon? Tanan-tanan na lang. I-check na karon sa Bureau of Fire Protection. Roger, ang action na, Bray, kaya Kagina masyado pato ka sako sa mga otoridad, especially ang arson investigator mismo sa Bureau of Fire Protection base mga available man. Si police, or rather si Chief Inspector Rodel Legaspi, kaya taga-pamuno mismo no, sa Bureau of Fire Protection diri sa Sierra Leone. Kaya aton tani usisaon sa DTI kung ang ilang sininga negosyo na da kwan ini inang pwede gid bala nga inang tawag sana pwede gid bala nga dira na da sila ang ilang mga fire extinguisher na plastar bala sang husto ara bala sa insyakto nga bulutangan ina layo bala sa delikado no dapat amo nang usisaon mo kay ini nga mga pagkabutang pareho ni sila sa mga gasol bla ini blang tangke sang aton nga burner action Alvin tangki mga oxygen nga dapat i-secure ini sila kay delikado ini sila mga gasolinahan amo nang pamangkot dira tani tikita mo nadula siya balikan ta sa Action Alvin Action Firing Line. dapat usisaon sang DTI kag Bureau of Fire Protection kon husto ba lang mga tan-aw ko di sa mga litrato ni Action Alvin no daw nagkaraguhang na di sulod amo ni gurong epekto guro pagsigabong kay Action Alvin ano. Correct action na Brian. Amo na to makita mo man sa ato sining mga pictures nga ginapadala even kagina sa Facebook live kagina action na Brian. Yellow abi ang color sa nimo. And may mga pinaka mga debris man ang ginausisa pa sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection action na Brian. Sige. Report sa nga patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Ang balita ng Action Alvin Graba dulo. Action Brian Warden. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga ka-aksyon, ipabati ta sa inyong advance aton nga interview sa Bureau of Fire Protection, no? Kay para makahibalo gid kamo da kung ano kadelikado ining fire extinguisher nga ini hindi ni dapat paglahog-lahogan. Sige, alas 7:45 pero ini nga bahin sa ato nga pagpangalagad ginadulong
Bayan Warden Action Firing Line. Sige, ma-post lang ko for some commercials. When we come back, mga kaaksyon, i-check natin ang Bureau of Fire Protection, angot sini. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay Milili Uligo, Jacqueline Marinio. Salamat, gid. Si Divina Gracia, good evening, Sir Bry. Watching Manville Royal Subdivision, God bless, gid. Thank you. Juan Mel, good evening, Sir Bry. Monitor lang ko ni Victorina Heights, Halong, salamat. Leia Younger Esquivel Araman sa Talisay, God bless everyone. Si Manjo Arnijo, Idilao, salamat, gid sa Victorias. Si Joby Munares, thank you, gid. Diding Alohamiento, thank you man. Martin Aliling, araman si Jerry Limaco, sang Bangga Totong Felisa. Si Liberte Beniten Obaldo, Baryoga Rey, sang Pandanon DSB. Donna De La Gracia, sang Barangay Estefania. Boards Asa, Barangay Takuling. Rolly Toriano Villarde, damo vaccine nag-abot, gin-donate sang Amerika, 5 million. Kita no si Lolo Modegs nag-okay na sa Amerika. Ha ha ha. Baskog signal mo di sa London ba? Parte. Grabe sa London ka ng kalbo ka. Na sa London gila eh. Parte ba? Si Ana Sinoro, si Alfie Ibanez. Good evening, Sumbrian. Monitor kami di subong sa Alberto, Barangay Bonifacio, Cadiz City. Si Lucy Dalgontas, Action Bray, shout out kami diri family Fernandez kag Dalgontas sa Abu Bakar, La Castillana, halin kay Losi. Si Dinira Araman, Tamyaw ni Oligo, si Vanessa Mayo, Star Mayo, Jinke Lagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Ginatamyaw man kamo ni Alex Montesa. Alex Fuentes, good evening. Si Donna, okay, nabasa ko na. Si Torco Dionco, salamat gid. Rodora si Kuya, nagamonitor man sa Talok. Si George Gargasiran, good evening lang sa EFC People. Azocena Cabales Aurelio, sang Barangay 35. Imbong Jocampo, sang Maaw. Rosalina Arellano Espadero. Si Ana Sinoro, La Granja, La Carlota, Pilar Compound, apo niya gamonitor gid no? Lucy Dalgontas, thank you gid. Christine Minyes Villalubos sa DSB. Araman si Angela Gayondato Castillo sang Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Araman si Pinida Raymond Action. Salamat. Junior Pilayo nagamonitor sa Singkang Airport. Sige. Ang iban di balikanta, Bibing Dagia Bautista nagamonitor man sa Barangay 39, Lizares Avenue, Ifol, Idol Gruni, God bless. Salamat. Francis Norcio, Rolly Lagyap, Sampurok Paho, Barangay Pahanukoy, Doms Ortiz, fire extinguisher, na minuman. Star, okay, nabasa ko na. Grazel Doroteo Latuza, extinguisher to ng lawag ko ginano. Nagsala ako, pasensya gid no. Distinguisher hambal ko. Di ko na madumduman. Di na itong ibang diri. Divina, okay, nabasa ko na. Thank you, gid. Marcelo Piñafiel, good evening, Sumbray. Ang panghangop ko sa refilling station posible na overfilled. Kag nagsobra sa pressure capacity limit sang tangke naglupok, wala man na iya problema sa kalayo kay gapamatay gani na kalayo. Yes, correct na. Ang akon ginihimplo kay isa siya sa delikado like mga gasol, like gasolina, tangke, gin-include ko siya, no? Sige. Balik ta dugay no. Thank you gid Doms Ortiz Basiguro sa dugang sa kadamuon sa ginapaminsar ko na lain ang ginapahambal ko kay na. La 7:51.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sa tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tugtugod sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gina pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko gini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1. Padayon ka mula pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:03 na kita. Ang ini nga bayad na dulong sa Brian Morgan, Aksyon Firing Line. mayong gabi lang kay Nip Salpihaw. I'm sorry. Si Mary John Di Mayo naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Action Bry, monitor lang kami di sa sulod Barangay Romirang, Isabela, Negros Occidental. Upod Nanday Michael Danilo Rodel Hazard. Gali ini nagalantaw sa asyenda. Salamat gidra sa inyo. Ha? Brian Boy, mayong lihog lang ko. Great lang sa kay Shari. John Ungsod sang Barangay La Granja gapamati gid kami sa imo program Firing Line. Utsoy Paulo, Justin Fred and Judith Budit. God bless. Salamat gid ha. Good evening, Subray Tamyaw Baira Salgado, nagatamyaw Sonia Baira Rosal sang Barangay Takuling. Alright, sige na. Dali gid lang kay na na-interview na itong una ang Fire Chief diri syudad sa Bacolod, si Major Rodel Ligaspe. Ini may connection, pasensya kay na mga fire distinguisher na mention ko. Pati ako doon, din ako kasampot. No? Extinguisher, mga kaksyon, ano? Nga nagsigabong, kainagid lamang, no? Kag isa diri patay. Ano bala ang investigation? Sining aton nga Bureau of Fire Protection kay ang police daw hindi gid may magpasilabot gid diri, although nga atoto sila, pero ang police nagpalayag nga ang Bureau of Fire Protection among may dako nga poder angot sini. So kay na siguro we better start up nga may call kay na sa ato is halin na siya sa 911 Negros without nga ang call sa amon is a fire incident
Then we responded sa inang call nga kay nang nagluntad alauna 5 sa hapon. No, kasi upon arrival, no, upon verification, dito na mo na learn na hindi gali fire call kundi it's an explosion involving sang isa ka fire extinguisher, no, dito sa ina nga sa building sang Riscape Fire Control Products, no. Located ni siya sa sa door 1 St. Francis Building, Lisarit Avenue, Barangay 39, Bacolod City. And then sanggin usisa namon gintanaw dito sa scene, no, dito na nato nakita ang victim nga si Mr. Rick Marilio Margin, no, 33 anyos ni siya, suno sa aton nga investigador, married, empleyado ni siya sa sang nahambit nga Riscape nga business establishment, no. So siya nag-obra sir ang inang biktima, no. Then sadly to say nga daw napuruhan gini siya sang tungod sinang atong natabo nga explosion, kasi nga based sa ilang nga visual, no, nga pagtanaw kay na may ara siya bang igo sa iyang ulo kag sa extremities niya, no, sa iyang tiil, no. So and then haraman kay natong nakatapos ang atong PNP kag sa atong city disaster, no. Kada we learn later on nga ang iyang bangkay sinigindala sa Holy Angel kuno nga funeral, no, parlor, sir. Okay. Sir, so for now, we try man nga magpamangkot sa owner, siguro ara pa sila sa stage sang siguro sa shock tungod sa matabo sini. So naghambal siya nga ila na gila priority kag ila na kuno nga ikotaron ang ila nga upod nga na biktima, sir. I see. So meaning sir inang lugar da baligyaan gid man sang fire extinguisher kuno sa atuba. Oh yes sir, baligyaan na to sir ang fire extinguisher, no. Kay So to sir ang naglupok sir, hindi tuya kay inang ginatawag naton nga pareho sa amon may fire extinguisher kami nga dira naka-standby. Ato sir inog baligya siya kuntani do ginabaligya. Hindi sir, bali ang ato siya yang fire extinguisher ay nakabutang po sa ilang daw bodega sa likod, no. I don't know kung ano ang pagtawag na nila kay sa ilang display area dito sa sa tubang, which is ara da yang ilang mga products nga ginabaligyan, then opisina nila. Dason may ara sila dito sa likod nga portion na may daw stock room siguro nila do sa dito na siya yan natabo, no. So dito sir sa may bodega nila may damo pag ito yung fire extinguisher na ginabutang. So, may ara kami sir sa may mga nakita dito, no, nga may mga fire extinguisher man dito nga nga upod katang na damage na extinguisher. Okay, puro siya lang maka-action sa aton sa nga interview sa kay Sir Legaspi kay na, no? Sa iban dira nga may ara galikiti kon sa mga periodo diri sa amon, ang amon nga fire extinguisher diri doon di magini matandog lang kay ara man ni skilled no. Matandog lang giguro kung may sunog-sunog. Galing kiti ila amo ni negosyo nila. Adlaw mo ni kuti nila. Man, may naghambal gini diri ho nga basi over bala naga-refill bala na utaman bala ka sulod kag sumigabong. Amo sa anyway, stay by antang Bureau of Fire Protection nga mo maka-imbestigar sini maka-aksyon. Kadelikado man igli sa ano kay abi ko antis mo ni tandugon papiswiton why na dayon damo na bla no gali kay ang pressure guro ba sina sululubra bla anong sitwasyon ti kamo da kung may ara kamo da sa inyo labi na gid sa mga building da sa mga corner nyo da ang iban daw ginabutang na National Level da may ara niya kristal no ginakristalan no tapos i-book on mo lang yan if in case man emergency no may wasay na da skilled mo. Action firing line. Oo, dali gilang base may sungaw kag may smoke lapit sa stock sa. According sa iban di gid man kuno delikado ning fire extinguisher nga ini sa kalayo kay ti pamatay kalayo man siya gani mo. Damo na siya mga pamatay kalayo. Anyway, sige. Ang ato lang diri nga makapreparar ka mo da nga hindi gali sa tanan nga oras kang panti kita sini sa iya. Action firing line. Kagang dapat ang mag-uyat sini may ihibalogid, no?
dapat ganing Bureau of Fire Protection guro gina-train gini mo, no? Ti sunod to kay na sa Kaiser Legazpi to gina-training gin man na dapat ang manong baligya sa mga kaangay sining fire extinguisher nga ini. Kaya hindi ni basta-basta. Action firing line. Dapat knowledgeable gid sila kung paano ni hugton di, paano ni iplastar, paano mo na. That's why nga mga edipisyo, mga businesses, mga kaangay sa aton dire gina-check ginaya yearly, no? Ano nang checking sang Bureau of Fire Protection man sa mga fire extinguisher nga ini para masigurado kay may expiration man gali man ini. Action firing line. Sige, amdamo kini hambal ni Madam Lilia taton nambal niya basi over ang pressure na siguro sobray kag ang technician basi hindi man expert. No, depende na sa BFP ano. Si Vincent Tabilino naman niya basi daan na ng atangke pwede man. May posibilidad man ina no kanami sa mga utod kay may mga ideya sila nga maghatag sang ano no. That's why daw makita na bisang BFP nga ang extinguisher nyo da medyo daan na. Antes na gina-renew ang mga business permit sa mga negosyo da. Labi na gid sa mga boarding houses dira sa mga dagko nga mga malls da. Ginapaislan ginila kun daw tagip-tipo na dang fire extinguishing di ko sampot magambal no. Daligid lang ibasahon ko liwat ang akon nga ginatamdan de kinaw. Abi action el rey ko bihambal sinibi gadon di ko extinguisher no kun daw daan agad ginapaislan ginanya hindi ginapag-renew amo na prong ibanda gani daw basi pinta malang daan black Firing line. no basi pinta malang pero anyways mangin serbe ning eleksyon sa aton no hindi gali lahog-lahog ini ti kita mo patay tawo yaw patay ya imagine mo sumigabong da Action firing line. sus ko kadelikado last 8:13 na sa aton sila nga pagpangalagad bak aksyon may by bust operation ang aton sila nga patrol kabata panisang nadakpan no balikan kami karon sa action Alvin Graba after sa commercial Action firing line. kay ka 18 anyos pa lang no ari pagido taligid lang Arniel Gonzalez action bray lihog bi pamangkot kung safe ang fire extinguisher sa sulod sang salakyan. May ara na action Oliver duway man guro no sa mga bus guro ino mga gi-check ta na dason abing no may ara na Action firing line. ara gani sa mga barko no sa mga barko ara na sa mga eroplano ara na tanan safe gina na design giman sa samos na mo Lilia taton ari si Madam Lilia ambal niya ang fire extinguisher ambal niya kinanglan 195 pressure square inch lang over gid kag na indi gabok lesson to learn na. Salamat kay Madam Lilia taton ano thank you gid. Action firing line. Kaya na-check ko rin kay ina mga gagmay, ang ibanding mga gagmay, may ara gid siya rate kung asta diin lang siya asta. No? Galing kiti di ta man ay masugiran ang mga negosyante na sinida, andira ang nasigabugan to ginakiti amo man ang business nila. Kada adlaw amo ning ilang ginatamdan na mo. Action firing line. Marcelo Pinya, Filambar niya, basahon ko ng inyo nga mga komento kay may kanami, kaga-share ka mo diyo sa amo sini, di na tuman. Gina-shake na siya monthly para hindi mag-wax. Imagine mo na. Thank you gin sa inyo, no? Si Sir Dennis Richard naman niya, daw may 4 na kaklase. Bala mo, sir? Good PM. That's okay, nagin-check ko kay Nay. Pero di ko ka-explicar mayo kay nami ang taga BFP, gidya kag ang taga DTI, gid ko na maka-explicar sini. Action firing line. Oo, tagaan ko gini chimpo kay nga halos mga businesses di may ara sini. O kami diri may ari kami di kada pila ning building tadi mo dami mga occupants tadi. Halos kada okupante di action level may ara no. Sang kaugalingon. So kinala may ideya kita sini no. May gabi kay Romy Agsam si Piper Persley naman action bray ang fire extinguisher nga ina once gani nga expired na nagamala na base tamaan katimpla malupok. Okay. Thank you gid sa inyo. Si Madam Elizabeth Malaka gamala naga-monitor ban. Greet lang hiyada niya Maria Teresa Piraan on her birthday today. Thank you. Thanks a lot. Stay safe gid. Salamat no. Thank you gid no.
hambal man din ni Sir Renato Villacana, so ano ni Kwan man, may spot sa cylinder. Nga ba, si week na bala? Hindi na kaya ang pressure. Ba, may kadamo sa mga nagahatag sa ilan na hibaluan angot sa ining fire extinguisher nga ini nga nagsigabong subong. Action Firing Line. Ang ginpasalamatan talang nga wala siya way man to nagsinagabong ang mga katupad niya man to kay damo bodega mga bal kita bodega damo unod no damo na abi siya lang gid isa kan kita may pinatay gid siya. Action Firing Line. Hambal ni Rolly Toriano Velarde man yan nagtrobo lang na guro ila machine pag refill da posible man. Action Bry, most kuno sang fire extinguisher nga ginatawag should work 5 to 15 years. Okay. Salamat gid sa mga information no. Sige, at least may ideya kita. Action Firing Line. Gadugay gid man gali na amo sina no. Tag 5 to 15 years depende guro no. Sa iya sining kadugayon. Action Firing Line. Last 8:17 makaksyon sa aton nga pagpangalaga ginendorso ko sa inyo ang may Brian Borden. Action Firing Line. hambal ni Sir Marcelo Peñafiel, hambal niya, correct na basta i-shake lang monthly para hindi mag-wax. Baw salamat gid. Kung ay nagsigabong tong nga nasambit nga fire di ko kay kasampot magambal sini. Kaina daw ay ta kay balo nga dapat i-shake na gali no. Sa aton na shake man na Dexon Oliver. Ara no. Sinong ga shake sina? Ni na kadamo sa nagakwano para hindi mag-wax dapat kuno kada semana himasimason mo na galing ini nasambit nga pagkabuta nga ini no. Ari pang isa siya ari isa husto na lang. Okay, amo may correct amo na i-shake kay ina no. May isa man din naghambal. Hambal niya Action Bry, ang naghambal nga hindi man maglupok na sa kalayo siya posible siya sala na nga hindi siya maglupok sa kalayo. May posibilidad gyapon nga maglupok na sa kalayo kay may ara ina sang pressure sa sulod. Posible gid no. Siyempre init ang kalayo Anyways, hindi tayo ka-explicar gid masyado. Pero salamat sa mga nag-ambag. Action Firing Line. Parte sining fire extinguisher mga kaksyon. No? Thank you gid sa inyo nga mga ambag. No? Hari pa isa. Dapat ang Bureau of Fire Protection o sisaon gid nila kon ang fire extinguisher nga ina daan na gid kaayo kay hindi na siya basta-basta nga maglupok lang. Okay, salamat gid. Action Firing Line. Kadamo na namian sang isyu siniyo. Oo, sige, salamat gid sa inyo sining mga dugang information ano. Ti kabalo na yang Bureau of Fire Protection sang ila sining ginahimo mga kaksyon regarding sinagaling kiti. Once gani nga matawag naton insidente, hindi mo ginamalikawan. Action Firing Line. Last 8:20 na sa aton nga pagpangalaga. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Bago pa simbanwa
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi.
bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name na naman ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag, bakit sa mag-fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, siyempre ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isang nagtamot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo.
Ang balita nga mabation sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Babalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:32. Aksyon Firing Line. Gina-endorse Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Ante sa report na Aksyon Marlon Hinovea, basahon tananang biban nga mga komento hambal ni Sir Alex Montesa, bal niya expired na to siguro ilang fire extinguisher kay wala na sila ma-check up miski ISO cert. Wala gid nila ginbasa ang foam chemical kay may standard pressure na Sir Bry kada extinguisher nga ginatawag. Miski sa training lang ni sa sulas, kabalo na kung paano magamit. Okay. Thank you, Gid. Si Raydan Velasco, may arasang amal niya, there is a standard safety procedure on refilling fire extinguisher nga ginatawag for legitimate fire extinguishers manufacturers. Dapat giman siguro ang nagakwan sila, nagauyat sila din na may ideya, Gid. Si Merly Gonzaga, maying gabik sumbray, monitor lang kami, God bless. Si Maverick Saint naman, bisan ano nga bagay, basta nasulod sa vessel, kag may compress nga pressure, may tendency malupok, kung may leakage kag masudlan pressure, bisan ang aton pressure tank, dalagi lang, di na tuman, aton nga pressure tank sa tubig galupok mana, hindi lang ang fire extinguisher, sa salakyan, man, especially sa brake. Wow, salamat gid sa inyo. Si Star Mio, hamal niya patting the bottom of your dry chemical extinguisher once a month to prevent sa powder from okay na mo kaina, nabasa ta kaina, no? Stay safe lang always, Action Bry, salamat gid. Ari pang iba, no? Si Rochelle Fohencio Susana nagamonitor man sa Pandanon DSB. Okay, sige, salamat gid sa inyong mga komento. Sir, kay bag-o lang ko gabaliya, ano naman? Gabaligya, kabalo ako tuin na ang tawag sa ano man. Bag-o lang to sa ang baligya. Sir, kay bag-o lang to ang gabaligya, hindi paguro kabalo. Ako to kaina ang nagtawag sa aksyon. Okay. Siya di kaina nanawag sa aksyon. Sige, nakibot bang kami gani ma'am nga ti amuta. Anyways, no problem ma'am. Ang inyong negosyo da, kuha niya lang, plaster nyo na lang na, no? Action Bright, tamyaw ko lang anak ko, happy birthday, Ayan Pasamante, and nagatamyaw mama niya, Yolanda Pasamante. Salamat gid sa mga ka-action ta. Action Firing Line. Nanawag man di siya Action Olivera, nag-text Action Olivera, hambal siya kuno to kay na nanawag dia. Ang babae, ito babae, oo. Sige, no problem. Di ka na magproblema na tsindihan taman yung sitwasyon nyo. Ibuta lang sa safe da tanan-tanan. Galing kita aksidente. Hindi mo insidente. Hindi tayo malikawan. Action Firing Line. Last 8:35. Check natin sa Action Marlon Hinovea. Kaya nga may ginpirmahan si Governor Lacson, sinima tiniyon nga isa ka EO nga hindi lang anay magkadto sa patio sining plabuton nga undas November 1 kag November 2 mga kaksyon. Anong kompleto nga detalye siniman? Action Mar, may gabi. Action Bray, isa na ka executive order ngagin na permahan ni Governor Bong Lacson ngagin na pagwa sa publiko sa buong namang
gabi para at least ning dugang inaksubarang pangaman sang Negros Occidental nga hindi na magdugang pangkaso asang COVID-19 sa bukos nga probinsya. Kung may ginapaabot kitang selebrasyon kon aktibidad ko tani ining Tigkalalag, ang Fiesta Binatay, All Saints kag All Souls Day, November 1 kag November 2, nagliga ng sumbrayang tuig to, medyo hindi pa tayo amon kay stricto mo, no? May pila pa to ka mga taong gintugutan nga magkakadto sa patio, pampubliko man akon privado, pero sa mga sumbray, grabe rin ginlimitahan na gid, no? Ay pagod man sang dasig nga paglapta sang virus sa bakon kagaw. Executive order, balidwa ini kapahinaakson na bray, nagamando sa tanan nga mga banwa kag syudad sa Negros Occidental, hindi anay pagpasudlan sa mga tao ang tanan nga sahi sang sementeryo, umpisa October 30. Tubtob November 2 action bray. Pasalangon 4 kadlaw na siya. No kay may October 31 ang kuan mo? Ang sa mga bulan. Ang Oktubre. So 30, 31, 1 kag 2. Sarad ana na temporaryo base sa mando ni Governor Bong Lacson. Sa ring executive order ni gintagaan na isang kopya ang tarang nga mga local government units, ang mga alkalde. Ang mga alkalde mo naman mag-relay sang sering EO sang gobernador kay ang manduan ng sumpray diri nga mag-implementer nga mapasiguro ini ginatuman among tagsa ka mga disaster risk reduction management office sang banwa kag syudad ang Philippine National Police ang traffic authority office sa bulig sa ginatawag nga force multiplier. Sa muna Negros Occidental, way anay kadto sa sementeryo, umpisa October 30 to November 2. Amo man nagsumbray sa dito sa may NCR bla, National Capital Region, pero nauna-una to sila implementasyon o kung nauna to sila pagwa sang siring kaangay man nga order. Ang ilaga na mas temprano, pagito mo, no? National Capital Region, kaya ang Metro Manila Council, nagpasar to sa resolusyon, nagsunbray, nga nagapanawagan sa rantarang nga mga alkalde dito sa NCR, nga sugtan ang ila sa nga plano, nga pagpasira temporaryo sa tarang nga sa isang patio, umpisa to ya October 29, nagsuparay mas taro temprano, itong ila sa nga pangabaya, October 29 to ya tub-tub, Nobyembre 2. So manisa, no? Sa balay lang siguro anay, halad-halad halad-halad lang, pero ining siling nga tipon-tipon bisa sulod sa balay. Di Governor Lacson ang sumpray nagasiling nga bisan gani sulod sa balay, gina-encourage siya nga mag face mask kag magdistansyahanay mo. Gani man. Kay ang mode subong sang lat na nayak sombray magpamilya mayara yang tag isa ka pagwa sa resulta tag 5 tag siyam tag 10 miyembro tanan sa pamilya mo na no double mask gani encourage man ni Governor Lacson parang makabulig niyo magluwas nga dapat kayo ng sobrang rapid antigen testing nga mayara sang second round pa nga pagpatigayonon. Action man suliton talang may nagapamangkot di bilog di nga Negros Occidental ha way ni sang exempted diri no. Yes, action na bray. Negros Occidental. Of course, way di balaki pa Bacolod City kasi parado Bacolod Pero siguro ida pa duman para ni Mayor Bing Leonardia mara. Sa 31 ka mga banwa kag syudad lang ni sa Negros Occidental. Di dapat itutukan ni sa mga LGUs naton kay iban sa mga bukid-bukid bala nagakalalad to lang gid gyapon gali kiti didto sa ilang lugar guro daw kuan nagin man adaw ka layo nagin man guro sa mga syudad action man mo. Manti depende ang sumbay sa pagbantay kung paano kahukot sa pagbantay sa sining
unit nga ginamanduan among magpasiguro ang sunod na bray, no? Kay ang publiko, ang mga tao may kanamatarong sobra sa pagpalabot kay sa reklamo. Once nga makita sila na nagasupak sa saling executive order ang sobra. May yara man na sa basta nga executive order, yara sila tawag na section, may nang ginatawag nga penalty clause pala. Yara na naputang kung anong penalidad sa saling malakpan nga nagalubag sang executive order sang isa ka local chief executive. Penalty sa LGU, sa mga opisyalis or sa mga nagkadtogid sa patio action bar? Sa violator gid. Okay. Violator gid. May salabton marang sobray ang kunin. Opisyal sa banwa or syudad. Kay sila may dako nga papel man mo. Sa pagpasiguro, sa pabalo sa setting executive order ang sumbray kay tarad uso naman sa mga sumbray mga Facebook pages, di ba? Yes. Mga banwa kag syudad. Sigurado nga ini kung may official Facebook page ang banwa or syudad, i-post kit nila ni. Majority nga negrosano na sumbray makakita kag makabasa gini sa mas temprano para hindi sila matingala sa ulihi. Ati si Mayor dapat ipalabot na yun sa mga kapitanes ni Pakados Purok para advance na. Yes. Kada pagwag sombray sang executive order ni Gov Lacson, hindi mahimo nga hindi na pagpasahon sang mayor no? Kay amo na silinta may aragin na sa sang obligasyon pagbulig sa implementar no sa sading EO sang gobernador. Porte naman nga kumuray gili tinon tana para man sa benepisyo naton tanan. Yes, action bright why guro rason nga magreklamo kag pamatok ta kay para man sa aton tanan. Rason tuig magtulotawhay na gid jud balik-balik na normal Ani man, di pwede bala ka mo na, ara ka mo sulod bala nyo, lugay ka mo na bala kalami hati kag bayo ka po bayi-bayi. Kag lusang ka mo na. Okay na no? Magluto-luto ka mo na ibos kag ning butong, kag muasi, pagkita banda, no? Kag importante, mga muyo, gini, sa mga minatay. Correct, gina. Pwede ka man to kabisita, iba na lang adlaw, blang talagsas, malaka, gibla yung tao, haw? Amo nagsumbray ang ginay-karis ito sa Petro Manila, amo na siling nila to, kaya man ay kakahulugan, hindi nga mga kadto sa patio, pero pwede ka makakadto before sa October 29, kag after sa November 2. Pero kung may magbisita, gilmar, may bantay gapon. Correct. No, kay i-implementar naman nila sumbray ang 30% venue capacity. Sige. Thank you, Action Mar. Ibat gapon ang sumbray kung mayara sa mga bisita. Amari balitagikan sa Kapitulo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Firing Line. Klaro ina sa executive order gagin papanaog subong ni Governor Eugenio Lacson mga kaaksyon nga wala lang anay dugok padulong didto sa mga kapatyuhan kun din man kamo dira. Action Firing Line. Ina may connection gyapon ini sa padayon nga pag prevent naton sa paglapta or pagdasig lapta sining COVID-19 kay te may ginakakulbaan patagyapon sining Delta variant nga amo ning 40 gid mang laton. Action Firing Line. Sige, no? Salamat gid dire sa nag-text sa aton. Aminado sila nga medyo bag-uhan giman tugali ang ang napatay to. Ani dira sa may fire extinguisher kay nang kwan nga hitabo. Okay. Di nakaagi to sa training. Dapat i-train gini ang sagi pang bukad. Sila kay kadelikado. Action Firing Line. Ang nagpanawag di kay na sa amon, nag-chat, nag-text di siya, di ka na magproblema da mama, no? Okay, sige. Okay, no problem mama. Sige. Last 8:45. Action Firing Line. Mabalik ko dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay Alfredo Isiha. Ambal niya. Good evening, Sumbray. Greet ko lang gali family Tizon, Isiha, Gonzaga, kag Grolio. Sige. Sinanay Virgil Pinda. Good evening, Sumbray. Always lang kami nag-monitor sa Celine Homes. Gihapon, stay safe and God bless your family.
MM Salanga, good evening Sumbray, watching and listening lang, gali Salanga family, Barangay 34, kay Paul Salanga. Si Dan Michael Lupes, Aksumbray, good evening pa, shout out ko sa Prime Water nga nagapasalamat kami. Sila golpiada kami nagmanggaranon kay mineral water na ang ginapaligo naman. Basahon tanabi karon liwat be. Milili Oligo, salamat gininday Ma'am Jinky sang greetings. Sige. Mayo maning kay kuano. Mayo maning kay kuano kay Dan Michael Lopez oh. Ambalya, salamat gid Prime Water. Nga nagapasalamat gid or gulpiada kami nga nagmanggaranon kay mineral water na ang amon ginapaligo. Why na gid guro? Why na gid guro tubo da? Ano tabo sa Prime Water basiwa Prime Water man? Oo. Di ka pa nga ang mineral water ano? Dasi guro basi dugay na guro magbaho lawas mo ko naka prime water ka, naka mineral water ka. Oh. Tripping pagid si balikon tani karon da. Sige, mapuway-way ko ba action ha? Paki-share lang sa live naton. Salamat. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, may gabi lang kay Inday Blaza, si Renz Evangelista, araman nag-monitor, tamyaw niya lang si Larry, kag Joey, ga pamati sa aton sa mga amigo, yan na, no? Alfredo Isiha, salamat man sa pag-monitor. Sir Ernie Odasco Lidas, araman nag-monitor, ari pa di sa piyak nga side. May gabi aksyon na Bry, mayo gid ang ginhimo ni Gov Lacson para liwat nga ang mga tawo hindi magdamo sa kapatyuhan. Sige. May gabi aksyon Bry, pamati lang kami diri sa La Castellana. Sugod na di ang hutik-hutik sa eleksyon. Pero mga pilang kami. Salamat gid, manyapunta. Sige, salamat mo da sa inyo. Ha? Ubos-ubuson tanalan ni Tamyaw, no? May gabi aksyon na Bry, dapat usisaon sang Bureau of Fire Protection ang tagbantay sang negosyo sang fire extinguisher nga naglupok kon kabalo sila o kon hindi. Kay base hindi kabalo kag madugangan ang insidente. No, sige, salamat. May gabi si Maxon Bry, greet ko lang si Tatay Nilo, kag Nanay Nilda. Diri sa may Morsya, Blumentritt Morsya. Salamat gid. Sa taga Morsya, liwat na ha, may naanod, basi taga inyo da, kunin halinto, ari sa may barangay Takuling, kaina na sa Puan. Si Romy Castillo, arama naga-monitor sa FB. Ha? God bless mo na sa inyo, ano? Si Christian Roa, salamat man sa pag-monitor mga ka-aksyon. Sige, last na ninyo. Ang fire extinguisher, basta gani nga hindi siya ma-shake. Amo ni Kurkina, no? May tendency na siya nga maglapuyot. Kag may maglapuyot kag bukal sa sulod nga kung hindi matalupang dan, matamaan ka pressure malupok. Hindi lang pagbasaha akon ngalan. Okay, no problem. Sige, kadamo interesado sining insidente kaina. Salamat gidra sa inyo, no? Sige, last nuway benaway na kita igo pang oras, may gabi lang kay Michelle Sayo Himiroy, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagan. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Henovia. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid, maghinibati kita buwas sa mga pong istasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,